Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcast. Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbilita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag palabati region-wide? Karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 29, tatlong tulog na lang. Magabulag na sa aton, kag magagoodbye na sa aton ang tuig 2021. Ato naman sugalawon ang bagong tuig sa 2022. Ang pamangkot, ano naman ayhan ang kapalaran naton nga nagahulat sa tuig 2022. Kabay pa nga makagulugin hawa na kita. Amo na ang kalabanan nga Christmas wish kag New Year's wish sa aton kalabanan nga makagulugin hawa na ta sa sining pandemic nga COVID-19. Pero siling sang Okta Research, posible basi mabalik kita sa kanding, puwera palayo lang. Kaya daw na obserbaran sang Okta Research, daw nagsaka-saka ang COVID-19 cases sa Metro Manila. Posible basi magasaka-saka sa nahunang nga bulan o kon sa nahunang nga simana sa bulan sang Enero tuig 2022. Kabay pa nga hindi lang. Ang atong yapon katapat, amo ang pagsunod sang simple nga health protocol, social distancing, ang pinaka-importante, sok-sok kita face mask, kag sa wala pa nakapabakuna, pabakuna na. Sa isa pa lang katublok, duwahaan na. Sa duha pa lang kada kompleto na, booster shots ang katapat sina.
Ayos! Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sini nga palatunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sini nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sini nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry sa aton sini kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kag dulungan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato na maliwat gabantayan kag imorsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Miyerkules nga edisyon sa aton sini nga pagpangalagad. Espesyal ang iya sini nga pagpangalagad. Sugod karon nga adlaw petsa 29, Miyerkules hasta pa inisya sa Pizza 1 bulan sa Enero sa 2022. Action Night Patrol sa Patrol. Welcome back, Action Arloticar. Siya ang magaman sa ato sila nga patrol sugod karon nga gabi hasta sa Pizza 1 sang kagahon Enero tuig 2022. Back to back sa aton nga patrol action. Papang Nixon Tahom ang aton piloto. Ang aton mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, breaking news, flash report. Miyerkules naton sila nga pagpangalagad, buylog naton ang puwersa sa News Center, Action and Defensor. Opdama kita sa aton sila nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad ang korman sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ako sa nabilin 56 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ipasiuna ko na lang daan sa inyo. Hasta na lang karon nga gabi ang ako sili nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa sili nga tuig. Mabalik kita kag magakitanay kita sa atong sili nga balik nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan sa Enero 3 na. Sugod subong nga gabi, buwas way nako sa Action Night Patrol. Ang mag-take over sa aton si Loverboy Action Marlon Hinovea. Inaya sa Webes, Biyernes, Sabado, ang mag-take over sa Action Night Patrol, Action Jan Diaz. Kuya, mabalik na kuya sa 2022, Enero 3 sa Lunes. Ayos? Basi tingala ka mo nga tatlo ka asod-asod nga gabi. Huwag ko ha, mabalik kuya sa Lunes. Bulan na sa Enero sa tuig 2022, Petsa 3. Ayos! Let's go to work sa atong sininga pagpangalaga. This time, i-check na atong sininga Patrol 2. Ang atong sininga Crosswind Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Observation report ni Action Arlo Ticar. Ibaloon ta biyang pagranda di. Ang pagwalda-walda ni Action Arlo sa palibot sa Dakpanwa sa Bacolod. Ano ang nakitaan niya? Ano ang naobserbaran niya? Sa unang gabi niya sininga pagpangalaga diri sa Action Night Patrol. Hasta man siya sa Pizza 1 mo sa gabi. Baga pangalagad, ibalontang sitwasyon sa Bacolod. Observation report ni Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang
ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari sa aksyon na Arlo Ticar sa observation report sa Patrol 2. Aksyon Arlo, may gabi. Yes, Action Erect, maing gabi sa atong sinay nga mga tagpalamati all over Negros Occidental sa marubotan sa pagpanglagat. Subong nga gabi sa panatuntunan Action Night Patrol Program. By the way, Action Erect, sa subong nga gabi sa ato sinay nga pagpanglagat. Pero sa Dakbanwa sa Bacolod Action Erect so far when it comes to traffic situation, sa pila ka mga dalanon dire sa Dakbanwa sa Bacolod Action Erect, nangin matawhay na, ligwa na ang mga dalanon. Okay. Kag wala na gid man sa pila ka mga salakyan nga nagabiyahe nga kaangay kay na sa adlaw. Nagakinabunot lang kag buto katama ang dalan. Correct. Pero subong sini Action Erect ang sitwasyon, may ari gid man mga salakyan nga mga POJ nagabiyahe pero pila lang maisip na lang Action Erect. Kag ang laban nga nagabiyahe subong sini mga private nga salakyan Action Erect. So ang mga katawhan kagina sa temprano tuman gid ka gusto kag Action Erect miski di ka magadto. Especially dire sa downtown area. Pero tigid ka gusto kag Action Erect. Sa mga commercial establishment nga magadto, plus wala na social distancing. Wala naman sa ginatawag naton nga health protocol bala. Ginakulbaan kasi na nga base kung mag-amo ini kag magpadayon ang sitwasyon nga amo sini nga mga tao daw nakakubya ang subong bangod nga nagagawa ini sila Action Erect most likely pala nga ipangamuyot ang tani sa masunod nga tuig bulan sa Enero kapag nga ang COVID cases dire sa probinsya kag siyudad sa Bacolod hindi lang tani magtaas Action Erect kay sa naobserbahan to na tao ya wala na gitubong ginatawag na health protocol mo. Nakita tagad na obserbahan tagad nakita sa hapon sila do mata Action Erect nga ang tao gaginutok daw nagasalig subong ang mga tao nga daw mo na bla new normal ang sitwasyon para makadulong. Pero base hindi lang tayo sobra ka kumpiyansa amo na ang COVID nagabantay lang niya sa niya bitimahon. Kaya mo rin kontrata subong Action Erect nga hindi makita mo. Subong sini, ang mga tao dire sa palibot sa siyudad sa Bacolod, especially dire sa may downtown area Action Erect, especially ang mga manok protas, ang iban sini nagapuli na. Okay. Kag ang iban nga mga naga-standby dire, ate nakapuli naman. Amo ni ang aton obserbahan kag mangod man sini, i-check naton ang pila ka mga blatter records ang tagsa ka mga presento dito sa siyudad sa Bacolod Action Erect from present number 1 to present number 8 so far wala gid man sa mga dalakto ang mga balita Action Erect nga na-record sa ila sining libro ay sunod sa ila nangin matawhay man ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod. Okay. Pamangkot na itong kagina Action Erect ang sa Police Station 1 wherein amo ini ang presento sa ang pulis dito sa Dakbanwa sa Bacolod nga ari gidya sa Corazon sa siyudad. Pamangkot na itong sila Action Erect kagina kung bala kumusta ang kaso sa tigpakiting kag shoplifting. Kumusta? Siling sa taga-backupuan kagina Action Erect wala sila sa na-record pa as of this time na sabahin sa mga sinang problema kasi tuno sa isang posible ang mga tao subong nagalagaw pero wala purpose nga o kung ano nga plano. Bangod nga sila mismo siguro nagalantaw man nga mga tao subong daw plugin bigado. Wala sila sang kautiyon kung ano nga sistema tiyan mo na nubo man ang kaso sa shoplifting kag pickpocketing diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Ang sitwasyon when it comes to klima subong sini Action Erect bao perti katugnaw sa hangin. Gani? Yes, nagapanalubsod sa kauno-dunuran tang tugnaw. Amo ni ang tatlo kate Action Erect. Panahon sa tatlo kate. Tigtulognaw, tigkulop-kop, kaga may isa pagigkate nga secret niya nga te.
amo ning tatlo ka tinga daw mabatyagan tagit subong ka magwa gini mga tinga ini action erect. Kaya tugnaw mo kayo. So, pinapasalamatan lang natin action erect by the way. Ngati first time ka nga nagpangalagad sa subong nga gabi nga nangin matauhay action erect ang dakbanwas ang Bacolod kag wala iya sa mga incident nga nagluluntad durante nga kita nagalibot kag nagabantay sa sitwasyon sa kabilugan nga dakbanwas ang Bacolod. So, amo ini action erect ang naobserbahan natin by the way ang presyo sa prutas ti amo masagyapon na nagapabilin nga iya sini nga presyo steady wala sa pagsaka pag ang mga palupok to sa may reclamation area daw wala tatukat sa kay na pero base sa aton nga pagpulong ko sa mga kapulisan steady force. By the way ang sa Libertad la kagina tineret Oo. suno sa taga police precinct number 6 kagina sa aton gikatuan kung may makagod panulagas so sila kagina tineret kaya nagabaligya illegal rin hindi dapat kung paano sila na magbaligya sa Libertad kasi may ara mga designated areas nga ginahatag para sa ila kag dira sila magbaligya pero hindi dira sa mga sidewalk na daw kabilikado ini action erect para sa mga pumuluyo naton nga nagalagaw sa pinaka mga merkado kag pila ka mga public places nga wala gid signal sa ila sa siyudad sa Bacolod. By the way, action erect maginduga no kagina ang taga station 6 wala kag station 7 including ang ining taga backup 1 naton police station 1. Okay. Tigil pa man ta sila action erect kagina kon bala kumusta ining kampanya sa national government especially ang mga kapulisan nato nasyonal ini balang nagapalupok sa armas sa orasang bulan tuig. Suno sa mga kapulisan nato ng action erect ngati sila nagalibot sa mga kapurukan agod nga pilar sa mga katawhan sa mga pumuluyo nga kontane isilibrar lang ang New Year o ang pagbulag sang tuig no wala lang sang armas nga maglupok kay ang bala kadelikado kung umigo ini sa isa ka tawo pag wala ina sa pasinuhon hindi kamo o hindi na maayo sunod sa mga kapulisan action erect na may mahulaan nga mga pumuluyo kung kamo magpalupok sang armas. So padayon ang kampanya sa mga kapulisan naton sa mga action erect sa mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod nga kontane hindi lang magpalupok sang armas luthang sa oras sang pagbulag sa bagong sang tuig action erect. So ibalik nato na Sonirek ang pinaka mga reports karon nga aton sini dati pon durante nga nagapangalagad kita sa palatuntunan Action Night Patrol Program. Direktada rin sa aton sini nga nahamtangan upod sa kay Action Nexon Town. This is Action Arlotica reporting mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa kalita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Action Arlotica reporting live from where the action sa Patrol 2. Back to back na kay Action Papang Nixon Tahong. Hasta pa ni sa pizza uno sang gabi ang serbisyo ni Action Arloticar, no? Hasta sa pagbulag sang tuig 2021. Ara siya nga magapangalagad sa inyo nga mga ka-aksyon. Balikan nila karon sa Action Arloticar sa ditipon niya sila nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa atong kapulisan sa nakalalain diri nga mga police station sa Metro Bacolod. Ginatamyaw talang dira, happy listening kay Mrs. Rachel Sadaya Sagal. Bao naga-monitor gid si Madam Rachel Sadaya Sagal. Ang panamyaw halin kay Migota Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol, Barangay Mandalagan. Kagmay gabi man dira sa kay Jojo Josephine Alarcon dira sa Barangay 28. Halina kay Parita Raymond Alarcon Sagal Jr. Kay Father Makiran dira mayong gabigid, Father Makiran and the family nagamonitor gid sa aton si Father Makiran.
Kay Madam Lothel Bunda, may nga bigid kay Madam Lothel Bunda. Ambot ko nakabalik na si Madam Lothel Bunda halin sa iya ginatrabahuan outside. Ambot nakabalik na siya sa Pilipinas. Kay Madam Iboni Butcher sang Germany, ha? Ginatamyan na ni Madam Iboni Butcher sang Germany ang iya mga pamilya diri sa Banwa sang Morsya. Kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, kag Doc Matmayo, Noel Amar, sa kay Raymar Suato Imperial, akon man pamilya sa Barangay Pandanon, Banwa sang Don Salvador Benedicto, ang panamiyaw halin kay Jinky Jalagdon. Alan Lumugdang, mayong gabigid. Good evening, Idol Arico, Nasugbo, Batangas. Abaw, para kadagali sa Nasugbo, Batangas, sa Toto Alan Lumugdang, Mustada. Tamya pula pamilya Dilar, sang Potataytay, kay Wimore Dilar. May landara nga pagpaurok-urok, no? City Engineers Office sang La Carlota, ara man si Donald Cabasa, ga monitor sa to, no? Jonaline Ninyala Dikripito, dara sa Barangay Ayungon, Valladolid. Ginatamya yun lang si Jeremy Ninyal, Jamaica Ninyal, Michael Angelo Ninyal. Mayong gabi dira sa inyo. Christopher Aquino, ara sa may Purok Roadside sa Barangay Tangob, ga monitor gid sa aton. Pamilya Milagros sa Ganza, dira sa Camille, Barangay Cubay, La Carlota City. Kinatamya kamo ni Hel Javier. Jocelyn, mayong gabi gid kay Jay Magamantok. Manandira nga pagpaurok-urok sa kay Mila Milyara sa pool. Dira sa may Purok Sunflower Tangob, mayong gabi gid. Lisa Joy Ilon Amoroso, Veronica Santillan Manukan, dira Santumanan, may gabigid, kay Nora Villalon. Tamyaw lang pinsan niya kuno si Rosalinda Villalon sa Victorias. Happy New Year hilina kay Nora Villalon ang pagpanamyaw. Ayos! Sige, check ta na mga report na gikas sa ato sini nga mga correspondent. Si Mama Edith Dilar sa Potataytay, kinatamyaw man ni Wimore Dilar, ha? Amo man kay Toto Noel Amar. Dari ng report ni Action Roger Goteb, live gikan sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, mayong gabi, pes kabin. Yes, action Eric, mayong gabi kag mayong gabi man sa ato mga aksyon kag advance Happy New Year. Yes, likewise. Oo, sa tanan-tanan ta mga aksyon kag naga pasalamat nga daw ilikit ko na lagi na mga inuras na lang niyo kag pila na lang ni duha kadlaw. At isa sa mando 2022 na aksyon Eric. Gani man. Mga kaliblan nato aksyon Eric nga iya naman ang pagsugod sa tuig nga daw di lang maibalaan paglingit siyempre man Gani. daw kadakik lagi na sunere kag daw ginabutong lang ang mga inadlaw sa pila na ton ka mga balita sunere mahatag tanay di kay sa mayong na mga balita kay man dire sa syudad sa Sagay isa na lang tanito na lugangan pa nagpa-positive isa duha ang active na tato pero may ara sa syudad sa Cadiz siya may ara nga duha na lagi na generic man ang kaso sa patas sa Sagay ka Cadiz sa kaso sa COVID-19 ang aktibo ka kaso lahat ang duha ang syudad sa Cadiz may schedule buhat sa generic na vaccination para sa ibalo balat sa ato man din mga aksyon may first dose ang Johnson walk-in 18 years old pataas kakatos ka tao pwede mabakunahan kasi 100 ka slots gini. Okay. Ag may ara man Pfizer nga pediatric vaccination first dose para sa 12 hasta 17 anyos ang edad. So para sa buat nga schedule, ari pagid para buat nga schedule, may second dose sa Moderna kag second dose sa Sinovac
Ato ba lang nagpa-first dose ng December 2? Buwas second dose nila, kagtugid sila sa arena para matapos na yun ang natin nga second dose. No? Sa Moderna, kag Sinovac. So inatanalapit sa 30 na buwan nga lang, bisan patuod nga wala tani trabaho na kasi Rizal, lawan ni Rizal o Rizal Day buwas. Oo. Pero sa gyapon aksyoner siya, sige, ang patigayon sa vaccination drive. Diri sa syudad sa Cadiz nga ginapatigayon sa amon diri nga local government sa city health office para bala nga amon ning epekto subong sang bakuna mo ini ang pagnubo sa kaso sa COVID-19. Kaya gaumpok na lang ang COVID. Hindi na siya ka pang tapik mayo, kaya hindi na siya ka pang halik, ibala sa makatag sakit sa lawas, tungod man kasi kalabanan sa mga tao subong vaccinated na aksyon ereka. So, ang amon man dire subong tungod kasi gay lapit naman ang gidang pagsugalaw sa New Year, nagamatamat aksyon erek man ang mga tao kadto sa firecracker zone dan magbakal liko gani mayo man ang ila ginimo ang bakal na dami kwarta man sa subong Gani. para di na inutok no kasi sigurado man Japon nga mabakal man na Japon ang mga mahilig magpulupok so sa kay police sila Colonel Raquel Richard sa aton interview sa nagiganyan law tutukan nila ang pag-inspection dira sang mga palupok kung may ara man nga ginabaligya nga ginabawal nga mga palupok may mga listahan man sila sunerek na mo ang ila tinay nga pagabasihan sa pag-inspection kag subong man ang Bureau of Fire Protection sekto nga magabatuman sang inabalang butangan gidlag sunerek sang nanugay na inabalang barriers bala na hindi niya sila nga makakaltugid sa magpalapit ang nagabakal sa palupok sa nagabligya kundi nga daw may tudlo iya lang na mo na kinanglangon niya si babayan man siya daw daho lang hindi sila pwede nga sulod ito kundi butangan siyang barriers nga dira lang sila yasta may off-limit sabi kag dason daw idaho lang ang ilabaklod sini nga panupok anyway kay ina nakita ta may nagdugang naman nga mga kiosco kaya ang iban pa nga may kiosco ay unod pero so kay ina may mga unod na tapos silikon kay nalagalin na dahil gibutang ila kiosco nga wala pa lang displayhan kaya kung mag-abot na ya ang time nga kuha na gid lapit na gid ang 31 ay mapuno kaya aksyoner siya na sari-sari nga mga palupok ang ina nga mga kiosco. So sa Bureau of Fire Protection sa kay Deputy Chief sa kay Senior Police Officer o Senior Fire Officer Officer 1 Renel Basco mag-stay dira tugod buwas hasta sa 31 ang fire truck kag para may aragid blay sa fire truck ka mag-thinner gid nga may ara man duwa ka mga firemen kag ang iban hindi man na pwede nga dira gid mag-thinner tungod kasi lantaw man nga kinalari di man kung may mga emerensya at least ready lagi ang Bureau of Fire Action Eric may kantaran na sa kining baligyan na sa palupok mo. So, di na namon gusto masulit. Atong nagligan siyang una, di siya may dalang kabakog. Siyang sigpo, pato na isang ligo. Taman ito nga may mapisan man nga si Fire Marshal. Karoon nag-retired na si Major Nelson de la Cruz. Kasi isang time niya to, may natabo ito nga sunog at sunerik sa firecracker. Tungod nga ang nagbakal hindi man ito nagbakal kundi tungod amo nagbakal kay kara talaga sulod sa mga kiosco amo naman ito nga nagsasko nga butang man to ang sigarilyo kuno to sa mga palupok amo to nga susperte nga kwanto alalasik sa mga palupok. Okay, balikan ta si action na Roger Gutib na utod
ang iya sining linya, no? Tiyan mo na nga sa mga firecrackers nga mahilig palupok bla, ha? Extra nga paghalong, same man sa mga gun holders, kung pwede lang ibitar tagid ang magpalupok sa inyo armas lutang during sang New Year celebration, no? Para nga hindi man mahulaan ang ibang action. Roger, please come back. Yes, ako na kineric ako nga tutok man ang aton dari kapulisan sunupan sa kay pulis Lieutenant Colonel Raquel Diciar nga ang illegal discharge of firearms kabalo na magkita sa nerek nga isang nagligan to mayara nga nagpalupok armas tong forest ranger na tumatay bukid nga sinapatay itong isa ka tuloy nga bata nga napulok bulan ng edad. Bangod sa tong pagigo sa bala nga nagsupa sa ila sila nga nagigo sila dingding naglapos sa tulad sila balay kamta nga nagapatiti ang iloy sa bata mutong bata nigo sa ulo ang napatay siya mo rin gusto ni Police Major Raquel Police Lieutenant Raquel Diciar nga kampanyahan malaksyonere ang ini nga paggamit ng armas sa pagpalupok kasi abi nila guro hindi maribalanon kasi madismular man laksyoneres tungod kay abila kung magpalupok sila armas makiring man lang iba ng mga tao yung mga kaingod lang kasi lubing tator Japon na naglupok pero siya ang kadelikado unang balaya magpatibuok pagtupaya persado pasaya sang sa nagwa ang bala sa barrel sa putil tao kung sa idalo mo mapulok po nali kung magtupa siya sa mga bato kag matigang bagay na mag-request si Blacksonere ka amo nang delikado tiyan mo na sila ni police sila sa Raquel Diciar nga iya ini kampanyahan ito na unang-una po yung sa natin illegal discharge of firearms baka magkaroon na naman tayo ng insidente ng illegal discharge o yung mga tamaan ng mga bala na illegal na bala. So, nauna na po kami na nagkaroon kami ng master safety sa lahat ng kapulisan sa kanilang mga issued firearms. Ano po? At saka yun pong sa mga pakutok natin, nag-inspect na kami with regards to the safety at saka information dissemination po ginagawa namin sa ating mga kababayan para iwas paputok po. So, muna sinirek no kasi kampanya gini na sang aton sila nga kapulisan diriman partikularmente sinirek sa syudad sang Cadiz. Ang syudad sang Sagay medyo betul saway sorry may nag-turnover gilito ko ba pero kanto ng firearms wala bala sinirek marinyo ang lisensya at sa mga caliber 45 ang turnover sa Sagay City PNP tungkol kasi wala marinyo ang lisensya mayo man nga sa turnover kay sa bulok mga patigay man kapulisan kang ilas ni nga tukang kontra pusil kung wala niya mga lisensya ni mo armas kasi may bayaran ka pangalan nga daan mo nga may armas kaya wala mo marinyo dapat i-deposit mo gidanay para nga kita makangkon siyang kaso bala. So, nag-ubi man na. Sa syudad ng Sagay na, sa area si Bigot Police Lieutenant Colonel Albert C. Kaya naman ito na hambal ang pangalan to sa mga nag-turnover kasi for taking nila itong armas para nga kung may ara na nga chansa nga mapalisensya marinyo ang lisensya kaya ng LTAP pala sa ilan na ito mas may kayo na kay safety ang armas sa aton kini nga kapulisan action ereka balik diri sunod sa Cadiz may ginakop action ereka isa ka wanted person nga may kaso nga act of lasciviousness actually ang piyansa 12,000 pesos pero wala pa man siya makapiyansa sunod sa report kaya may mga alas 11 media attack lagi ginakop ini siya ang suspect din kilala ini sa kay Nestor Dolantes Iigkas alias Pinakas. Sunod sa report diri siya ang bayaran siya nga violation sa Article 336 under sa may criminal case number 12-9002
kag ang yasin nga kaso, act of lasciviousness. Ang rebel recommended is 12,000 ka pesos mala para sa temporary kailwayan. Gin-serve ini nga warrant of arrest kag gin-issue sa RTC Brand 60. Diri sa may syudad sa Cadiz Actionary kag pamunuan ni Police Lieutenant Alfonso Priscia. Ang Deputy Chief of Police sa Cadiz PNP under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Rocky Biciar. So kamay nila sila sining manhunt operation man sa mga may mga warrant o baras nga ila siniya nga ginatiwan man nga mapang dakop aksyoner kag mapatubang sa korte. So man nga tumadolo nga report balita sa informasyon. Salamat tigili sa mga taga LTO na Cadiz Blacaina. Kay daw karami man sa ila itong akomodasyon kay na sa pag-renew na akong sa akon nga driver's license. Kag salamat kay daw mabulubudlay na gali ka mag-renew sa buong sa driver's license kasi computer ng imo nga ipatulod talaga po suwisay kapabla mag-in sa computer kung daw budlayan ko na bulitan mo sa official na ka-IT na natin kinasunerek 10 years actionerek ang expiration. Ba, tindi man budlay. Sa 2032 pa ang expiration. Dahil wala ka sa pizza 1 ma-expire ang lisensya ko eh. Kasi muna nga din nagaw ko nga ma-renew subok pa lang para nga hindi sila malamtan sa expiration now. Gani. So, may 15 years actionary ka. Ang driver's license, basta wala lang sang marka na mga makita nga violation sa computer ng mo lisensya. Dali lang kaya ma-determine ka sa actionary ang computer man kung may mga marka ka na nga kapila ka madakpan, mga violation, mga traffic rules, ang computer ba sila nga si 5 years lang na. Pero po sa limpyo yung imo nga record ati sila yung computer 10 years na si Action Roger. Granted. So 10 years. So abri actionary kaso sila ba daw nga marita tamiyaw sa Yapon at Caparel Diaz si Michelle Jonathan Diaz siya tamiyaw sa man si Sosyo kay Naibasan ko ang buwan si Migo Noli Manggubat kag si Rodolfo Manikos ba ang ato na Migo nga si Police Colonel Calixto Mabugat nagtawag kini sa akon kag Merry Christmas Happy New Year. Salamat teacher. Ning tawag lang wala gid bugal kag gadumdum Migo ya bla mulipay na tas nga gina tulutawagan sa mga tangay sila nga mga tao sus ka na po na nakatama nga privilege actionary ka. Diretso lang sa Cadiz pumati man sa tutod yung buton kag gangiya sila nga mga sinakpan sa Power Dream. Toto albik po inulan na wapa to po diyan mo natuguro. Kag subok man sa kay mami niya na kay Councilor Bambo po inulan na kapamati man sa aton actionary. Report gikan sa surad sang Cadiz sa aton nga mga ka-aksyon sa diin kaman sa Pinas labuton ka sa hamon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ni Sir Roder Gutierrez Report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat gid aksyon Roger Gotib live report gikan sa Segundo Distrito. Ginatay natin dira happy listening lang kay Jean Hisolgon and family. Dira sa Banga Julia, Valladolid. Kamusta dira si classmate ko Romel Pagsubiron. Irene Aguilar Maingab Iman. Sakay Ray Baryoga. Sakay Jan Acosta Maingab Igid. Kay Sir Ruben Torres da and family happy listening. Kay classmate ko Joe Oliveros Jr. Nagapaurok-urok man ang akong classmate Joe Oliveros Jr. Siling ni Father Makiran bag-o lang kukpuli, nagpa-refill drinking water kay Kagawad Junior Montuya sa Green Beach, Pulo Pandan. 10 days pulaw bugtaw niya para mapadala tubig hasta si Palay. Salamat man kay Engineer John Mark Montoya nga nagapahulam sang iya canter truck para idulong ang tubig. Alina kay Father Makiran Nomer Makiran ang pagpanamyaw kag pagpasalamat.
Ayos! Kami ako lang dira si Tita Kunining. Sa hinigaran bata kong subang si Ken. Nagmanghod ko sa Purok 5, Sir. Thanks gid. Lutel Bunda. Kay Ging Hayna dira sa Binalbagan, may gabigid. Kay Vanessa Mayo, A Snowy Morning, Action Eric. Likewise sa kay Madam Vanessa Mayo. Danilo Francisco, dira sa may Bakong, Bago City. Tatay Talog Francisco, kag Sitera Family sa Barangay Balingasag, Bago, kay Tay Oscar. Good evening, mandali na kay Danilo Francisco, ha? Siging Hayna, ara gali sa aginatami, o yaman si Nanay Linda Hayna sa Paglaong Village 1, Binalbagan. Kay Emmy Esmeralda Dolido, may gabi. DSB Pandanon, manigli si Ray Baryoga, no? May gabi din na kay Melanie Calvas, kag kay Maricel Marande. Nagapaurok-urok si Maricel Marande. Roberto Garaposco Caravallo, mayong gabigid, kag mayroon dira nga pag paurok-urok pamati. No? Sakay Maninoy Maing, kagay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota, kay Mama Betelao and family dira sa Binalbagan. Happy listening dira sa inyo, no? Mayroon dira nga pag paurok-urok. Kay Cyril Cervantes da. May gabi dira kay Cyril Cervantes, kag kay Kat Doms Apayat, baw nagapaurok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol program. Ayos! Alin sa report ni Action Roger Gutib, sa luwanta si Action Nelson Pateño. I-check na naman ang report niya gikan sa 1st District, sang Negros Occidental covering sang San Carlos City, Banwa sang Calatrava, kag ang Banwa sang Tuboso. Nagabidira kay Marjorie Pineda, ha? Marjorie Pineda, happy listening. Kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family. Pare, Merry Christmas, Advance Happy New Year. Wagitada. Kay paring Lowe Di Paula and family. Sa mga dungganon, boys, may gabigid, ha? Kay Bibing Disinal Bordan, may gabigid. Kay Rishman Civilio. Rishman Civilio, tama yung si James Bibangco, nga taga Santa Clara Subdivision. Ari ang balos ka report ni Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, may gabi, apis kami. Yes, Action Eric, manggabi man kag sa aton sini nga mga ka-aksyon nga nagapaminaw karong gabi. Wow. Medyo matawhay-tawhay ang lakat sa aton sini nga panahon. Oo. Medyo matugnaw tungod sa nga tiyempo nga maulan-ulanon. Ang aton sini nga mga kauturan temprano pa nang himos kay wala na sila lagawan diri sa Calatrava kay ang mga ginakadtuan nila nga terminal nga kung sa diin napahamtang dira ang mga masterpiece para sa Christmas nagkalatumba tungod sa kay Bagyong Odette. Wala na sila sang may ginakadtuan na Wala sila sa mga tubang ginakadtuan sa munisipyo namon din naghapa man ginpatindog wala na suga. Sus. Wala na nagkalautod ng mga kurente, wala na gid sila sang makatuan nga magpa-picture taking nga tani hasta pa na sa dason tuig kaso lang kay ti ginpanghimos ni Bagyong Odette pag-agiya. Wala gid bilin Action Eric muna nga aton sini nga mga mga kauturan diri na temprano nga nagapawayway sila sini mga puluyante. Of course, nagahulat sa kung ano nga mga balita ang matabo sa palibot medyo matawhay kag tani magpadayon ni nga mangin matawhay nga aton sini nga palibot kag ang pila ka mga kauturan naton nga ara sa kapulisan man sila pasalamat man sila sa matawhay nga panahon kag ti gusto man nila magpauway sa bagong tuig mo kay ti sa panahon sang bagong tuig sila naga-duty while ang iba naga-enjoy sang
pag pinalupok kag pag pangaon sa upod sa ila ka pamilya pero sila ya ara sa alerto kag pariyo man sa aton sini nga mga Bureau of Fire naka-alerto man tungod sa posible nga mga towards nga mga sunog nga posible matabo. So muna ang pila ka mga ang bulobantayan sa 3 tulog na lang. Advance Happy New Year da. Kagati sige paabot kami sa imo magbalik ka. Hidlawon matapila ka adlaw sa tingog mo. Gila. Ara mas toto Arlo tikar. Oo, gani. Pag-report dito to Carlo, bili ba? Ayos dason nga tuig ikaw naman sa patrol. Kung okay daw bakasyon guro na. O gani, next year ikaw naman sa patrol Oo, sige. Bulos lang. Oo, mo gani man. Sige So ang pila natong kabari pag nga balita man daw kala makadlaw ka sa balita mo. May picture ko sa kaliging pangdala. I don't know kung pwede na i-flash dira o kung hindi available okay lang. Basi bold hindi. Basi picture mo ni bold hindi. Hindi na pwede kung bold mo. Hindi kay actually ang balita blang ako hindi ka magdayaw mamuyayaw ka mo. Kay manti aksyon na Eric ang natabo dire kay pasalamat manggani ang driver as well as siyang biktima, siya man ang suspect sang nakalatabo dire nga tisubong nga nagapangatubang sa sang reckless sa driving resulting to damage to property. Kay ginarado yadi ang fire hydrant namon diri kagang. Sa kadamo bungguan niya, fire hydrant yung bungguan niya. Fire hydrant kagamon diri nga waiting shed nga concrete tumba. Basko galing bunggo ya. Ano sa lakyan niya tracking? Ang crosswind. Crosswind lang. Gin arado ya kay ti siling ko sir. Kamusta ka? Okay ka lang? Pag panaog ya kay na timingan mabla pag panaog ya sa mo kiang-kiang. Ti pag panaog ya ti sir natabo na kamusta ang trail mo? Na may pilas na. Linga original. Original mo siya original man. Kwan. Pulyo. Tarso taon. PWD gali na. Original na. Amo nang balasim mo, original ka pilas? Original ko ni. Dara kayo home ka ba? Di wala ka gidya sir gas siling ulay. Salamat nga nagabunggo kasi raw. Sila mo nga lagan mo guro. Iya, sila mo sir nga piang kao yang pulyo na nang mumuno imo yang. Kumpukan. Di siling ko sir ti wala gas bisan sa kamot mo sa tail mo. Ti siling nga wala man sir kay pero ang natabo sa ako, nagpalanulo mga akong panulok. Ay, tuod ka. Basi ro saka dugo ya? Ambot gani. Ang iya ko no pananawan sa tubang. Kaya rin isa sa San Carlos mo, going bala patubuso. Nag-blard? Oo, tesling nga daw lain ang pamatsyag ko, daw lantaw ko sunan, daw may sugata ko. Diba siguro sa kakapoy, sa katuyo, or basi ng saka dugo ya, o klama ya? Tiyalaw na midya? Sang? Udto. Basta sa kadugo ya, or klama ya, sugar ya. Oo, sabagay, no? Mayara ka ni alas 10 eh. Di sa ang lain pag i-action ere kay... Basta nakapulaw siya, no? Amo gani. Napiyungan siya kadali lang la? Ang lain pagid kay ang salakyan gigamit. Hindi sir, kamusta salakyan mo sir? Te subong salakyan niya action ere kaya to impound sa may police station. Kay ginaasikaso ya pa di ang kay man ang ano dire. Wala, una sa nagigo sa fire hydrant mo, ginsunod yun dayon ang concrete nga waiting shed. Dua man lang nakaligi sa waiting shed mo, ang pulungkuan mo, pwede kay go 5. Pariyo sa aton kadlag ko, 5 pwede ta ka pungko da. Kaya gina nga lugar, basic gina actually kadadlaw diha. Man swerte ka ba'y tawo? Mugani, swerte lang wala tao. Kag tapos, concrete na nga ligi, yan nga duwa. Tapos ang atopya pagidya, concrete. Oo, pero tumba mo. Tumba. Tiba salamat at takay way sa mano kag wala man sa tao nga nalitan. Oo, amo gani na kay kung wala to ang fire hydrant kag ang waiting shed, may mga bloki-bloki, sa nga maigo, kita mo na Kita ko sa picture mo diyo todo.
Di ba lang kaswerte, Action Nelson, kaya isa may tao nga nagapasilong. Amo gani may kung isa may dira kata actually nga tao Oo. nga nagbakal lang sa sigarilyo, igo gid nga nakalin sa kagin mungguan niya na. May nga swerte, kaya may tao ni kiti, Oo. meeting siya na tumbay gigili, O kakas gina concrete na ang aligi kag nga top sina action ni Rek. Di pasalamatan, tala na nga, wise ang tao nga nalitan siya, wala man sa pila, siya maluba. Muna lang, ti, balayra yung meeting shed, ha? Ang fire hydrant, kag tiyang salakyan ni damage to property, ti, may insurance man aguro. Amo ganito ang balya ti may insurance man sa sir ang problema yan na karon base magbulag sila ang girlfriend di blaw. Kay siling nga sir inislakyan gid dala ko sir ginulam ko lang ni sa akon girlfriend mo. Ti, giti na aguro, basi i-breakan nga na siya sa girlfriend dyan, ha? Di ginulam mo na. Ginulam mo na, yung ginulam mo, sa kadamo bungguan mo, iting siya gal fire hydrant, gid. Oo man. Ako gali dami Kaya tapos amo na ang bilib pagi ko sa iya kay ang si Ricardo Esponilla, actually ngalan niya ni taga San Carlos sa barangay to, dira sa may Don Juan subdivision sa San Carlos. Ang edad niya 56. Ang crosswind niya ni... Iya nasa iya uyab ko no. Ang crosswind niya ni kadlagan pa ni? Dalaga na. Ate, way kaso ate. Oo, kaya daw wala man na kayo kay diferensya na iya ka crosswind, kaya na wala man nagdasok ang iya nga panbet bala pasulod do. Ate, ano mo na kay aksidente? Action Nelson, iya man nahungod. Explicar na sa nubya, ya. Ingati mo na napiyungan sa unanong street person. Kaya hindi mo na nubya, ya. Munigilong kung kay sablang. Ang lain na kung may karga sa nga check sa crosswind nga aksidente, inaidako gidap lang mungol na. Tipo kung aksidente mo lang nga siya man lang yan naka-damage, ito ba yung nakaso kay aksidente, anon mo na iya? Mo gani, kaya hindi na yung malikawan mo, unay na daan sa aton yung aksidente, hindi tambalan. Gani. Kung basta explain mo lang na iya sa uyab mo nga, tiya mo na natabo na. Gani Diba si kung ano ka bla? Pamuyungan to na sa pagbrikan sa nubya, ya? Ito kay Disyembre, pangadaan, subok mo na Disyembre, yung brikan sa nubya, ya? Explicar lang sa nubya, ya, kaya hindi mo ng nubya, ya? Anyway, ang bali ma, wala na bala, sir, total, pamilya ko kag ako, mekaniko man, wara man ang na. Problema. Ay, palpagala na balik ka. Palpag man aguro. Balik ito, sungi, gini-gili. Ang iyang ulo, bubulubunla ka ni palpag, ro ni. Oo, linga ang remedy ni sir, kakasun mo ginatanan. Sige, kay mekaniko, makaimo na. Oo, pos na. Birahada, basta lang kay... Importante, wala sa may na-damage ka tao, halita nga tao, Wala lang tao, blang nga naigo, kay ti dako ginatani nga plumungol iya. Gani. So, amo na, kaya subong ginapa, ubrayang, ang linyas ang tubi, kagang, ang waiting shed dito sa corner na. Dito sa luok, napobray subong action direct. Ati mayo man. So, definitely matapos na, makuha naman na niya guro iyas lakyan da sa police station. Oo, kay parang madalay abla kang mapalpay balik to. Pagkita is nubiyaya nga tiyo kina. Sa iba na to ang balita action ni Rick Bautio. Ariyo, panawagan ni Senior Fire Officer 3 Arturo Taganili, ang officer in charge diri sa Bureau of Fire sa Banwa sa Calatrava sa ginapaabot naton nga bagong tuig. Ako lang ipagabay sa mga nakatauhan sa Calatrava na let us celebrate this New Year 2021 with zero fire incident, casualty, or any injury related to the use of firecrackers. So amo tong porsyon sa pahayag ni Senior Fire Officer 3 Arturo Taganili Action Eric, ang fire officer diri sa Maya Banwa sang Calatrava in relation sa ila sining nangin preparation sa ginapaabot nga pagtakop sang 2021 diri sa Banwa sang Calatrava. Tanan naman preparado naman ang tanan. Ang aton sining kapulisan, anda naman sila, may mga designated area naman, naging pangplastar ang aton sining local government unit. Ang iyang panumdom lang ni Fire Marshal Taganili, kay ang kung ikaw magpalupok sa designated area, magkadto ka dito, dapat magdala ka kuno sang fire extinguisher. O ngay mo ko galingon, kay parang akon maglaptagin man niya, may ara kay mga fire extinguisher. Although ang mga
ang truck sang Bureau of Fire naka-standby man. So dapat para sa safety mo, pasuksukon kanila sang ginasuksok bla sa mga fire marshal sa panahon nga magpalupo ka sang sa imo sinilibentador diri sa designated area nga ginatudlo sang local government unit. Sa muna, ang pila ka by the way, congratulations na gali sa kay Sir Julius Oberes kag kay Sir Arnie Pampura nga nakabaton sila sang 2021 Seal of Excellence sang Department of Education. So congrats gid kay excellence kamo. Ang nabaton nyo nga award dira sa Division Office sang Department of Education. No, gikan diri sa Banwa sang Calatrava nag-aksyon Nelson Pateño, mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports. Salamat yun, Action Nelson Pateño, gikan sa 1st District, sa Negros Occidental. May kapit nila kay Tita Josie Patalita, sa kay Tracy Imida, dra sa kwan, kay Tita Josie Patalita, dra sa may Tracy Imidya, Bago City, no? Kinatamay lang iya pamilya dira sa Valladolid, sa mga friends kuno kag sa mga pamilya ida. Sa Banwa sa Valladolid, kinatamay ka po ni Tita Josie Patalita, sang Tracy Imidya, Bago City. Kapaurok-urok is Tita Josie. Manang Lilia Taton, kay Manong Ramon Taton, Maninoy Rimo, kay Manilay Clarita Tampipi, Tutok Tampipi, dira sa may Gardenville sa Division Barangay Tangob. Marjorie Pineda, ginatamay lang si Johnny Havilio, kag pamilya Tahom. Bibing Disinal Bordan, ngayong gabi dira kay happy birthday sa akong anak si kay Karen Rose de la Luna, alin kay Mama Rovi kay Papa Lubic de la Luna ang panamyaw. Sa kay kay Kwanda kay Milili Oligo sang Vani Cafe Tangob, monitor man sa ato, no? Magabalik ang aksyon at patrol. Pagbalik naton, balik ang report na aksyon at rotikar. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager,
sa Manila Broadcasting Company. May ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalanan nila. Basta ang luluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kasi mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin
they should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag na siya, magsinikang nga Jack Balaan, tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na gila pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakotko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala durog gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Action Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Action Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Action Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Action Radio Bacolod.
bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapungga ng pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala tutos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taguragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga maragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan na mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Aksyon Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa online, ilabi na sa live streaming sa mga news and public affairs program kag drama. Sa karon, ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masubra 600,000. Ini nagapatimaan nga sa piyak sang kabudlayan,
nagapabilin nga numero 1 ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa publiko. Kagkaroon, ang inasaulog sa DYEZ Action Radio Bacolod ay kasi 52 katuig nga madelagon nga pagwaragwag sa kahanginan. Amon ginapasalit nga amon panindugan ang panindugan sa paghatag sang patas, garantisado kag matudtuod nga serbisyo publiko sa diin ka man nga bahin sa kalibutan. Salig kamo mga kaaksyon namon nga mga tagpalamati, nga kamo ang sentro sa amon nga serbisyo. Kag kami sa Action Radio Bacolod ang bahala sa pagdara sa mga balita kag kalingawan, subong kag sa masunod pa nga 52 katuig. DYEZ Aksyon Radio sa ini ang DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod, nagapanindugan sa kamatuoran para sa pagsanyog sang Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. DYEZ Aksyon Radio sa 684. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Babalik diri sa ato nga pagpangalaga this time balikan ta report na sin Arlo Ticar sa final report sa ato sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Arlo sa balikan report, please come back. Yes, Aksyon Eric, bilang follow-up report ini sa natabo sa kay Anay Police Corporal Jobert Jasanta sang Silay City Philippine National Police nga kung sa din sunod sa report na gin-release sa aton ni Deputy Chief of Police sang Silay City Gilbert Cuare nga buwas Aksyon Eric nga adlaw mga takna alas 10 sang aga si Anay Police Corporal Jobert Cuare o kon Jobert Jasanta ang igatulong na ini sa iya katapusan nga paluwayan sa isa ka public cemetery dira sa syudad sang Talisay. Sa matandaan sa aton sini nga mga tagpalamati Aksyon Eric nga si former Police Corporal Jobert De Santa ang biktima ini sang pagkasunog mga taknalas 4:30 sang aga sa tong Disyembre 25 diin ini siya Aksyon Eric ang nasunog sa puloy-an mismo sang iya sini nga ginikanan. Tuman nga kasubo ang napatsagan sa iya sini mga himata bangod nga ini siya buwas igatulong na sa iya sini katapusan nga palahuwayan dira sa syudad sang Talisay. Sa piyag nga dahil ng Aksyon Eric ginpahayag sa ato ni Police Lieutenant Colonel Robert Bitate ang Chief of Police sang Silay City Philippine National Police nga ang class 2000 sang PNPA ang magadonate ini sang ila sini nga bulig para sa nangin biktima sang bagyong Odette dito sa sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. And isa sa mga inadlaw nga ini Aksyon Eric ang ila sini nga bulig ang ikadulong dito sa church area nga kung sa din tuman gid nga nahalitan sang nagbabay nga bagyong Odette diri sa probinsya sang Negros Occidental. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Aksyon Arlo Ticar reporting mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat Night Patrol 2. There you have it. Kabukusan nga pagpangalagan sang Aksyon Night Patrol program. Miyerkules nga edisyon. Magabalik ini buwas. Ato sa lima patrol na unit reporters in action nga napanagan. Pero kami sa aksyon na Nelson Pateño, aksyon Roger Gutib, aksyon Arlo Ticar, back to back sa itong piloto, aksyon Papang Nixon Tahon.
News Center, Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Sporgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Turok Siral Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa Alsamo Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang Yulagat ang Kurman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling, adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat atis pagtulog, magpakamuyo, sa iyo papakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binuwa kwerpo sa Action Radio, Bacolod. Kita na kita sa Action at Patrol 2022, Lunes, Pebrero o Enero 3. Mga kaaksyon sa diig ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa mga balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.